mga barangay sa syudad sang Iloilo ang nagsugod na sa pagpanagtag sang quarantine pass sa ilang mga residente. Nagsugod na sa pagplastar ang pila sa mga tanod sa Barangay North Baluarte, Molo kay nasang aga. Sa entrance sang barangay, may gintapik nga mga tarpaulin bilang pahanumdum sa mga residente tuhoy sa pagsunod sa minimum health protocol. Subong pa lang, nagapanghanda na ang barangay matapos gimpahayag ni Mayor Jerry Treñas ang liwat na pagpatuman sang quarantine pass. Sa amon diya sa North Baluarte, may ara kami yung nagabantay sa gate namon, labi na gate sa entrance sa exit namon. Sa tunguna pa din hindi kami pwede kapasulod sa mga delivery or sa mga contract, mga store. So may nagabantay, kasi may nag-assist man dito sa amon yung tanod sa pag-issue namon sa quarantine pass. Amat-amat na nga ginapanagtag ang quarantine pass kag ini ang may control number. House to house ang tagtaganay sa North Baluarte, Molo agod malikawan ang pagdugok sa mga residente sa barangay hall. So baling amon ning quarantine pass ihatag lang namon sa mga kagawad namon, and then sila na lang ma-in-charge kundi sila nga mga zona para mahapos mapangatag sa pumuluyo nga hindi sila magdugok sa barangay hall. Okay. Sa barangay Nabitasan, La Paz, house-to-house man ang tagtaganay sang quarantine pass. Ang mga barangay kagawad ang nagalibot agod kuhaon ang ngalan sa mga miyembro sang pamilya nga hatagan sini. Ang tanan nga nagatrabaho wala na ginahatagan bangod may certificate gikan sa kompanya, ang mga ini kagang iban company ID na lang ang ginapresenta. Ang mga nagapadulong sa ospital o kung may follow-up check-up sa doktor, may proseso nga ginapatuman ang barangay. Kay nakahibalo kita ma'am nga ang aton nga mga senior citizen as much as possible hindi naton allowed to go out sa ila panimalay. Pero kung may ara sang kinahanglan idalon sa hospital or idalon or may follow-up check-up, may mga ara kita nga ginapangayo sa ila nga appointment sa ila doktor or scheduled nga approved sa ila doktor, and then kung pwede nga ang quarantine pass sa iya na lang folk nga upod. Padayon ang apila ni punong Barangay Arosa sa mga residente sini nga hindi na lang magwa sa balay kung wala sang importante nga transaksyon. Humalin Lunes sini nga simana may 3 ka bago nga COVID-19 cases sa ila barangay. Gaapila kami sa gihapon, nagaapila kita sa aton pumuluyo nga mas delikado ang pagwa subong sa aton panimalay kung hindi malang importante ang aton tadtuan. Nakita naton nga halos everyday nagasaka ang cases sa Iloilo. So kung mahimo nga striktuhan gid naton, this will only last for 15 days kay until June 15 malang ini. If we could follow sa ginaayo ni Mayor nga magtinir sa aton panimalay, then makabulig kita sa pagpanubo sang aton nga cases sa Iloilo kag mas mangin mahapos man sa aton para mabalik ang or malift ang ining MECQ naton nga status subong. So gaapila gid kita nga kung mahimo hindi na nagaywa kung hindi malang importante, i-practice gid ang proper health protocol kag pangamuyo gid. This is our weapon gid subong. Masubo ang gakatabo sa aton syudad, masubo ang gakatabo sa tagsa-tagsa ka pamilya nga mga nakilala naton nga naga-suffer sa COVID or may mga nagtaliwan na pamilya tungod sa COVID. Prayer is the only weapon that we have aside sa pagtuman man sang kagpagpati sang mga kinaayo sa aton otoridad. Gimpahayag ni Mayor Jerry Treñas ang pagpatuman sa mga bago nga pagsulundan ang tikang sang lokal nga panguluhan agud proteksyonan ang mga pumuluyo samtang nagasaka ang COVID-19 cases sa syudad. These protocols are not because we want to do them. These are really for your protection. So kinahanglan gid naton nga proteksyonan ng lawas ta para makaproteksyon man kita sa aton pamilya kag sa aton mga abyan. Padayon nga nagaapila si Mayor Jerry Treñas sa publiko nga magbuligay kag magkooperar pinaagi sa pagsunod sa minimum health protocol. Importante ang paggamit sang face mask, face shield, paghugas sang kamot kag physical distancing sa kampanya batok sa COVID-19. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Donasyon gikan sa mga pribado nga sektor para sa mga naka-lockdown ang padayon nga nagaalabutan.
Padayon ang pag-abot sa mga donasyon para sa Iloilo City Government. Pareho na lang sang 2,000 nga pan gikan sa Angelina Bake Shop. 200 loaves sang tinapay gikan sa Uygungko Corporation. Mga kinarton sang tinapay gikan sa tinapayan. Maginhatag man ang Philippine Foremost Milling Corporation nga tinapay kag 3 ka banyera sang isda gikan sa Jumbo Fishing. Ang iban nga mga donasyon amo ang grocery item kag cash. Isa si Mark Ryan Acap, Executive Assistant sa City Mayor's Office sa nagapatigayon repacking sa mga relief goods. Ang mga goods amo ang ginahatag sa mga barangay nga ginapaidalom subong sa surgical lockdown, bangod sang wala naganubo nga COVID-19 cases. Ginapasiguro sini nga may quarantine number agud masiguro nga matawhay ang sistema sang tagtaganay. Ang atong sistema diri sa pag-distribute sa atong mga relief goods. As member of the COVID team of the City of Iloilo, ginauna natin ang mga napiktuhan ng mga umunuyo sa atong kabarangayan, ilabi na gid sa mga families nga nabilin nga na-quarantine ng ilang member. Pagkadto din sa Haro Gym, may priority number kita, kag nakadto sila sa table, kag naka-allocate ito kung pila ka bilog ang atong mga bugas, kag dilatas, palagtag sa kada pamilya. Nagahatag makita sa mga canned goods, corned beef kita, beef loaf, mga noodles, kag mga kanton nga ginhatag sa syudad. May ara man kita nga loaf bread subong 1,500 kag equally divided sa aton sa 180 ka barangay diri sa syudad sa Iloilo. Ginapasalamatan naman sang alkalde ang pribado nga sektor kag mga individual nga padayon sa pagpadala sang bulig para sa mga naapektuhan sang lockdown. Nagpasalamat gid ko sa donations, no, may mga pan nga halin sa Angelina, I think 2,000 loaves, no. Ang pan nga halin sa Uygungko nga 200 loaves a day. Tapos may mga banyera nga isda nga halin sa Jumbo. Kag may mga anonymous nga naghatag ko ng 500,000 to sa Iloilo Supermart. Kagin paputos pila ka packs to para nga mahapos na maghatag kita, no. Gapasalamat gid ko sa tanan nga nagabulig sa aton diri sa syudad. Labi na gid sa tiyempo subong nga daw kinahanglan ta gid nga magbinuligay tanan, no. We are facing really a very strong second surge. This is stronger than the first one, and during the first one we did not experience the hospitals being overwhelmed. This time do lain ang ato na experience subong kag kadasig gid, no. Sa Executive Order No. 49 ni Mayor Jerry Treñas nga ginpagwa sang Mayo 31 sini nga tuig, may 4 ka mga barangay sa syudad nga ginpaidalom sa 72-hour surgical lockdown. Ini amo ang Barangay Guzman Hesena, Veterans Village, Bulilao, kag Barangay Tabuk Suba Haro. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. 3 ka mga Ilongga mangintiglawas sang Iloilo City sa 3 ka separado nga national pageant. Ginkalipay sang 18 anyos nga si Rosel Angela Songano, isa ka Ilongga beauty nga mangintiglawas sang Iloilo City para sa palaabuton nga Miss Philippines Earth 2021 pageant sa Hulyo. Para sa iya, isa ka kay gayunan nga ini ang makapasakop sa nasambit nga national pageant. Si Rosel ang isa pa lamang ka senior high school student, kag aminado nga kun kaisa, makabatsyag siya sang kakulba ilabi pa nga nagahilapit na ang kompetisyon. I started my pageant career when I was in grade 11, so that was 2019. And so I started with Miss University of San Agustin first, and then by 2020, I joined my first national pageant, which was Miss Gandang Contesera Quest. And now I'm here championing my advocacy for the Miss Earth pageant. I'm only 18 years old, and I would be lying if I said I'm not scared or pressured kasi nga Manang Rabia, diba, was in Miss Universe, and her victory is a really hard act to follow. But actually, nakatanggap ako sa message from Manang Rabia, and she told me just to enjoy the pageant. And that's really true, because this pageant is a platform for me to not only
champion my advocacy but also to better myself as an individual. Apisar sa mga pagpanghangkat nga iya na atubang, porsigido sa gihapon si Rosel nga makuha ang kadalagan para sa syudad sang Iloilo. I have to admit it's a little difficult for me kay may online classes pa ako, but it's really time management and being kind to yourself, because there's going to be many days where you're going to be very critical of yourself, especially with the Q&A, with the walking, and it's very mentally and physically draining. So I'm just very happy and grateful that I have a team to support me. I have my friends, I have my family. I even have my best friend na beauty queen rin siya, so she knows what I'm going through. Para kay Rosel, inspirasyon sini ang kada Ilonggo nga nagasuporta sa iya. Ilabi pa nga nakita niya ang dako nga pagbag-o kag pagpatahom sang lokal nga panguluhan sa syudad sang Iloilo. Advokasya sini nga mapadayon ang katinlo sa palibot kag mapatigayon ang iya proyekto pinaagi sa art nga iya gintiguluhan Heart, Home, Earth kag Art. Mayor, thank you for all that you do. Iloilo City has really thrived ever since you stepped into office, and I can see that with our Iloilo rivers and of course Esplanade and more trees and more vegetation and flowers to beautify our city. So Mayor, thank you so much, and if you could spare some help for me in my advocacy, I would truly appreciate it. Samtang, todo handa man ang 24 anyos nga si Karen Lori Mendoza para sa paghiwaton nga Binibining Pilipinas 2021 kag ang 22 anyos nga si Ann Roxal Palmares nga mangintiglawas para sa Miss World Philippines 2021. Kung matandaan sila ang upod ni Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo nga nagdaog sa Miss Iloilo 2020 pageant. Ginkalipay naman ni Mayor Jerry Treñas nga madamo sa mga Ilongga ang nagapangibabaw sa patagsang beauty pageant. Mga Ilonggas ni nga nag-compete sa mga beauty contest, ang bilog nga syudad tindugid sa likod ninyo. We are very proud of you and we hope that you will bring the title back to Iloilo. But even if you do not, we are still very proud of you. You have shown the world nga mga Ilongga gwapa, at the same time they have the necessary grit nga mabato gid para sa corona para sa aton nga mga Ilonggo. Nagahinyo ang mga Ilongga beauty queens ang suporta sa mga Ilonggo para sa kompetisyon sa 3 ka separado nga mga national beauty pageant kag mapauli ang kadalagan sa syudad sang Iloilo. Magbisita sa ilang mga Facebook page, Miss Philippines Earth, Binibining Pilipinas kag Miss World Philippines Organization. Divine Singh para sa Level Up Patrol.